Iloilo Governor Artur Defensor Jr. nagpagwa man sang executive order nga nagapahugot sa mga pagsulundan kontra Covid-19. Ini ang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Bilang dugang ang pagpanghanda sa posible surge ng COVID-19 cases sa probinsya sang Iloilo, paagi sa EO 288 ni Governor Defensor, iga-implementar ang zoning kag surgical lockdown sa mga barangay nga mayaras ang clustering of cases. Ang mga district hospital sa baylo nga 30% lang ang COVID-19 dedicated beds, ginhimo na ini nga 70%. Ang Iloilo Provincial Hospital naman, ginatanaw nga sa katapusan sa bulan sa Agosto, magapit na ang 3-bed capacity para sa critical care unit. IPH is still level 1, but going towards level 2. It's different for the licensing aspect ang aton diri para nga ma-attender pag mahatagan man sang sakto nga pagbulong o kung pag-manage ang pasyente. Sa datos ng Hospital Management Office as of August 2, 2021, yara sa 55% ang hospital utilization rate para sa non-COVID, samtang 65% naman para sa COVID-dedicated beds sa 13 ka mga district hospital sa probinsya. Samtang, matapos ginpaidalom sa hard lockdown ng syudad sang Iloilo, talalupang doon ang pagpugok sang mga salakyan gikan sa central towns. Sa bahin sang Ungka Pavia, padulong sa Ungka Haro Terminal, malaba ang pila sa mga salakyan bangod sa ginapatuman nga border control points pasulod sa syudad. We abide and we comply with what the city is also implementing. So amo lang na siya. Ginpangabay man ang mga residente sa probinsya nga ipaiway anay ang pagwa sa mga balay o kung ang pagpadulong sa syudad kung hindi man lang essential transaction. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.